kauturan, mayong adlaw sa inyo tanan. Sa sining tion, pasalamat kita sa Ginoo kay ginhatagan niya kita sing panahon diin kita makapadayon sa pagpamalandong sang pulong sang Ginoo. Kag ang pulong sang Dios nga aton pagahambalan subong makita ini sa Mateo chapter 26 verses 47 pagkadto gid sa 56. Pero basahon lang nako ang pahin alin sa 49 nga nagasiling sang pag-abot ni Judas nagpalapit siya dayon kay Hesus kag nagsiling, "Kamusta ka manunudlo?" Kag ginhalukan niya siya. Si Hesus nagsabat, "Sige abyan, himuan na ang buluhaton mo." Dayon nagpalapit sila kag gindakop nila si Hesus kag ginsiguro nga hindi na siya makapalagyo. So ang aton paghahambalan sa sinityon amo ang nanungod sang pagdakop kay Jesus Christ agod nga igalansang siya sa cross. Kag ang pagdakop o kung pag-aristo kay Jesus Christ nasulat gid ini sa 4 ka libro sang Bible, sa Mateo, Marcos, Lucas kag John. So ining tanan aton tingbon sa siningation agon makuha naton kung ano gid ang nagkalatabo sadtong tion nga si Jesus Christ gindakop sa mga soldado agod nga igalansang siya sa cross. Aton gid talupangdon nga ang nagpangulo sa pagdakop kay Jesus Christ amo si Judas Iscariote. Judas Iscariot. Ini nga tao isa sang mga apostoles ni Jesus Christ. Pero ini siya amo ang nagpangulo pagdakop kay Jesus Christ kay ginatawag ni siya sa Bible nga siya amo ang nagluib o kung nagtraidor kay Jesus Christ nga aton manuluwas. Masapon naton ang kasaysayan sang bilog nga kabuhi ni Judas. Ini siya nga tao nagaupod man kay Jesus Christ pero samtang nagapanudlo sila subong isa sang mga apostoles kag ginpili pa siya gani isang grupo sa mga apostles nga siya ang tresorero nila. Siya ang nagatipig, nagatago sang ila nga kwarta. So lagi nila nasapuan nga may malain nga tinutuyo si Judas. Kay ti kon ila na balaan, wala na tani nila ginpili nga ilang treasurer. Kag aton man masapuan nga ini nga tao si Judas Iscariote tama gid siya ka mahigugmaon sang kwarta. Sa wala pa madakop si Kristo, may isa ka matuod nga hitabo nga si Jesus Christ nagupod sa ila subong apostoles. Nagkadto sila sa lugar ni Lazaro. Kag ini nga Lazaro amo ining tao nga napatay kag ginbanhaw ni Jesus Christ. So nagbisita sila dito kag dito na sila ginamanan sila sang pagkaon sang amo nga panimalay. So no, sa Bible si Lazaro may duha ka utod nga babay amo si Mary kag si Marta. Si Marta amo ang nagpalibog himos sang ila mga pagkaon. Si Lazaro nagpungko sa pulungkoan kag nagkaon upod kay Jesus Christ. Pero si Mary nga isa niya kautod nagkuha sang perfume kag ginbubo niya sa tiil ni Kristo kag ginpahidan sang iya nga buhok. Pagkakita ni Judas nga isa sa mga apostoles nga munay nagtraidor kay Kristo, naghambal siya
nga ang ginuyangan ang amo nga perfume kay tama sina kamahal. Silang tani ginbaligya na lang ni kag ang kwarta ipanghatag sa mga ibol. Do kanami isang plano niya. Pero si John nga isa man sa mga apostoles ni Jesus Christ naghambal kag ini na record sa John chapter 12 verses 4 pagkadto sa 6. Nagsiling si John nga si Judas wala naghambal sina kay nabalaka siya sa mga imol, kundi nga ginhambal niya ina kay siya ang paratago sa ilang kwarta kag pirmi lang niya ginakuhaan ang kwarta nga ilang ginatipon. So, ang gusto yan ni Judas nga buligan niya iyang kagalingon, hindi ang iban nga mga tao. So, may gugmaon gid siya sa kwarta. Kag tungod kay may gugmaon siya sa kwarta, sobra gid siya ka negosyante, iyang nadumduman nga si Kristo iya ibaligya sa kaaway. Kay sadto nga tiyon nagkaplano na ang Jewish leaders nga si Kristo dapon agod iladsang sa cross. So si Judas nakabalo sina, nagkwadto siya to sa mga leaders kag nagsiling siya, itugyan nakon si Jesus Christ sa inyo. Pero ano ang ibayad ninyo sa akon? Pila ang inyong ibayad? Tama gid siya ka negosyante, may gugmaon sang kwarta, nga bisan pa si Jesus Christ iyang ginbaligya. So ang siling sa mga leaders, okay, hatagan namon ikaw sing 30 pieces of silver. 30 coins of silver. So ginhimos dayon ina nga kantidas kag ginhatag kay Judas. Pero kabalo ka kung pila gid ana ang inansiling nila sang Bible nga 30 pieces of silver. Bili lang ina sang isa ka sulugoon sang mga Hudiyo. So ang presyo ni Jesus Christ pagbaligya ni Judas sa kaaway, ang iyang presyo, ang iyang bili katulad lang sang sulugoon. Isa ka sulugoon sang mga Hudiyo. So barato lang gid kaayo no. So ginkuha ang kwarta, nagplano dayon sila kung paano dakpon si Jesus Christ. So ang mga Jewish leaders nagpangayo sa Roman officers, government, sang bulig. So ginatagan sila sang Roman government sang mga soldado. Kag ang soldado nga natipon sadto nga tion, mga 600 ka mga hangaway nga mga soldado. So may duha ka puwersa, ang isa soldado sang Roman government, kag ang gindugang amo ang mga gwardya sang templo sang mga Hudiyo. So sa ton pa panawag naton sa karon mga security guard. So may mga soldado, may mga security guard, kag isip tanan mga 600 ka mga tao ang madakop kay Jesus Christ. Sa wala pa sila makalakat, naghatag si Judas Iscariote sang final nga instruction sa ila. Nagsiling si Judas, amo ini ang aton buhaton. Kung sino gani ang akon halukan, amo ina siya ang inyong dakpon. So amo ng plano. Naglibog ang ulo sa mga soldado, kay hindi ina amo iyang paagi nila kung magdakop sila sang tao nga may sala, katulad sang kawatan, katulad sang kriminal, hindi nga halukan mo anay, kag isa dakpon. Pero okay lang, kaya mo na instruction sa ila, nga ang iyang halukan amo ang dakpon. Nagkadto sila dayon, ang nag-lead sa ila, ang nagpangulo sa ila, amo si Judas. Nagkadto sila sa garden sang Getsemane, kay sadto nga tiyon nabalaan gid ni Judas
nga dito si Jesus Christ nagapangamuyo upod sa iyang mga apostoles. So kay 12 malang ni sila, si Judas yan medyo nagtikyop na to sa kaaway, mga 11 na lang ang nabilin. Pero dito sila nagapangamuyo. So ang ilang armas sobra gid kadamo. Ang ilang armas mga espada kag mga kahoy nga inuglampos sa mga pulis naton karon gitatawag na nga mga batuta kag ang iban sa ila nagadala sing sulo, suga. Siguro hindi pa man uso flashlight sa to, sulo ang ilang gindala kay man ang ilang una-una nga kung si Kristo magdalagan kag magpanago, ila man gyapon masunod kag makita kay man may sulo sila. So may ara silang espada, may nuglampos nga batuta, kag magsulo sila, ready kadto sila dito. Pag-abot nila dito, si Jesus Christ nagsugata sa ila. Kag si Jesus Christ may duwa dayon kaasod-asod nga pamangkot. Silin ni Jesus Christ, sino ang ginapangita ninyo? Nagsabat sila, si Jesus Christ nga taga Nazaret. Pero ang record sa Bible nagatudlo nga pag sugata ni Kristo sa ila, medyo nag-atras sila jotay. Pag atras nila, ining mga soldado, nagkalatumba. So nagpamangkot liwat si Kristo sa ila. Sino gid ang ginapangita ninyo? Sinila si Jesus nga taga Nazaret. 3 ka bisis si Kristo nagsiling nga, ako amo siya. Ako amo siya nga inyong ginapangita. 2 ka pamangkot ni Kristo, sinong ginapangita ninyo? 3 iya ka bisis nagsiling si Kristo nga ako amo siya. Ako amo siya. Ako amo siya. Nga ginimo ina ni Kristo, mga utod sa siningan tion, bisa na bal-an na gid iya ni Kristo nga dalakpo na siya, kag palatyo na siya, ang iya gyapon iya huna-huna kag balatyagon, amo ang paghigugma sa iyang mga apostoles. Dala na si Judas nga nagpangulo sa pagdakop sa iya. Nga ang nagsiling ako nga ang iyang balatyagon, ara gyapon sa iyang mga apostoles, kag dapat nga iya ini nga halungan, dipinsahan. Kay ang pagpamangkot ni Kristo kadua kag katatlo siya nagsiling nga siya amo ang ila ginapangita, ang tuyo sini ni Kristo sa likod sa iyang una-una amo, agod nga hindi paghilabtan sang 600 ka mga soldado ang iya mga apostoles. Nagpabangkot pagid si Kristo ganay sila, o kung naghambal pagid si Kristo sa ila, okay, kung ako ang inyong ginapangita, hindi lang ninyo paghilabti ining iban. Kung sa aton pa, hindi lang ninyo pagtanduga ang akon mga kaupdanan. Ginadipinsiyahan ni Kristo ang iyang mga apostoles kabangdanan nga 3 gid ka beses nagsiling, ako amo siya. Ang gusto niya nga mahangpan sa mga soldado nga kung siya ang ginapangita, siya lang ang dakpon kag hindi lang pag-iintra ang iban nga wala sing labot nga amo ang iyang mga apostoles. So sa sining tion makasiling kita nga si Kristo bisan gindakop na siya kag nabalaan niya na nga delikado gid ang kabuhi, pero iyang una-una kag balatyagon nagapabilin nga nagahigugma sa iyang mga apostoles. Ikadua, makita naton dire nga si Kristo hindi lamang nagakabalaka sa iyang mga apostoles. Nagakabalaka man siya sa mga tao nga nagdakop sa iya. Ang siling ko kay na 600 kahangaway nga mga soldado. Nabalakas gid siya sa ila.
Kay man kung si Kristo ay hindi gusto magpadakop, hindi nila madakop. Kung sa bagay, si Kristo naghambal na gani, nga kung gusto siya nga magbato sa sini nga mga tao, pwede siya kapanawag dito sa langit, kag ipadala sang amay ang mga madamo nga mga anghel. Gitawag dira daw mga 12 ka mga batalyon sang anghel. Bisan isa lang kabilog nga anghel, kung si Kristo nagbato sa ila, bisan isa lang kabilog ang anghel, hindi sila makasarang. Pero kay man ang ara sa una-una ni Kristo, amo ang kaluwasan sa mga katawhan. Kag amoy na ang plano sang Dios nga si Kristo magahalad siya ang kabuhi voluntaryo agod nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton kalag. Kabangdanan nga si Kristo wala nangayo sang bulig ang mga anghel sa langit. Kay ang iya nga ginauna-una, voluntaryo nga ihatag niya iyang kabuhi agod nga matigayon ang aton mga kaluwasan. Kay man nagsiling ang Bible nga kung wala sing pagpatulo sang hamili nga dugo ni Kristo, wala sang isa ka tawo nga makaangkon sang kaluwasan sang iyang kalag. Without the shedding of the blood of Jesus Christ, there can be no remission of our sin. So voluntaryo nga gintugyan ni Kristo iyang kabuhi. Bisan pa sa siningation sang pagdakop sa mga soldado siya. Kabalo ka kung anong siling ni Kristo sa mga soldado. Why gid nila nabatyagan nga si Kristo to nagbato. Kag wala man mabatyagan sa soldado nga si Kristo madalagan agod nga makalikaw. Wala. Kalmado si Kristo kag naghambal sa mga nagdakop siya. Siling ni Kristo sa ila, nga kadamo gid siya ang iyong armas. May espada, may kahoy, may sulo. Nga ginpabudlayan nyo gid ang inyong kaugalingon. Nga hindi man siya magdalagan, mapadakop malang siya. Kaginabalan to siya ni Kristo. Siling ni Kristo, hindi bala nga kada adlaw ato ko sa templo nagapanudlo. Nga wala nyo ko dito gindakop. Nagpangabudlay pagod kamo kadto di sa isa ka bawi nga lugar. Kag nagpabugat pagid kamo karga sang madamo ninyo nga armas. Nga kung sa bagay, voluntaryo man lang itugyan ni Kristo ang iyang kagalingon sa ilang mga kamot. So wala gid nasapwan sa mga soldado nga nangakig si Kristo sa ila, kundi ginambalan pa sila sang maayo nga sugilianon nga daw ginbasol pa sila nga nangabudlay gid kamo kadto di dala sa inyong mga armas nga ara man siya hindi man lang magalikaw sa ilang nga pagdakop kag didto man siya pirmi sa templo nga mahapos nga lugar nga wala ninyo ako dakpa, siling ni Jesus Christ. So kontrolado ni Kristo ang amo nga sitwasyon. Kalmada siyang nagambal sa mga soldado, kag wala nakita sa mga soldado ang mga malain nga mga aksyon nga ila ginapaabot nga base magbato kag magdalagan nga ilang dakpon. Mga kauturan, akon liwat suliton nga sa bisan amo ni kahimtang, ang balatyagon iya ni Kristo amo ang pagigugma kag kaluoy sa mga tao. Naluoy siya sa mga disciples, gindipinsahan niya, naluoy siya sang pagpangabudlay sang kapin 600 ka mga soldado sang pangita sa iya, nga kung tanaw nimo ang plastada, nga kung hindi magpadakop si Kristo, wala sing bisan sino nga maisog na soldado nga makasarang sa pagdakop sa iya. Pero iyang voluntar iyang kagalingon sa pagtugyan kay man amo ini ang plano sang Dios sa pagluwas sa aton. Kinahanglan magaantos siya kung imo si saon ang John chapter 10, nagasiling si Kristo, ako amo ang maayong manugbantay sang karnero. Ang maayong manugbantay sang karnero
magahalad sa iyang kabuhi para sa iyang mga karnero. Ina naghambal nga ihalad niya voluntaryo ang iyang kabuhi bisan pa sa sining pagdakop sang mga maisog na sundalo. Makita nimo nga si Kristo kalmado, tama kakalma siya, kay handa man niya ihalad ang iyang kabuhi. Sa pagpadayon, nagsiling pagid si Kristo para mahangpan naton nga si Kristo yaway nagbato kay nga plano niya nga itugyan niya ginmayang kabuhi para sa aton. Siling ni Kristo, voluntaryo nga ginhatag niya ang kabuhi. Makita nimo na ang record sa John chapter 10. Siling ni Kristo, wala sing makakuha sang akon kabuhi. Wala akon ini voluntaryo nga igahatag. Kag siling ni Kristo, akon man lang iniliwat bawion o kunkuhaon. Tapos ngay patay siya, mapatay siya, sinya akon man na ibalik diwat akon kabuhi, ina naghambal sang kamatayon kag pagkabanhaw. Kagamunang kasasayan, si Kristo na patay, ginlubong, kag nabanhaw sa katatlong adlaw. Ginhambal na niya nga daan. Sang wala pa siya malansang, ginhambal na niya nga nagsiling siya, itugyan niya voluntaryo ay kabuhi, pero iya man lang na liwat kuwaon sa ikatatlo nga adlaw. Okay, ari dire si Judas, ang isa sa mga disipulo ni Jesus Christ. Daw medyo si Judas naglakat forward abante sa dutay. Kagintamyaw niya si Jesus Christ. Siling ni Judas kay Jesus Christ, kamusta ka, manunudlo? O, nagsiling siya siguro kung sa aton pa nasubong, kamusta ka, sir? Ang sabat ni Kristo sa iya, abyan, himuan na kung ano ang plano mo. Wala iya nagkabig si Jesus Christ nga kaaway niya si Judas. Ang iyang panawag sang gintamyaw si ni Judas, kamusta ka? Sinya abyan, himuan na ang plano mo. Gintawag pa siya ni Kristo nga abyan. So naglakat abante si Judas sa iya, kag ginhakos siya, kag ginhalukan. Hindi nga halok lang medyo distansya ang lawas. Gin-embrace niya, ginhakos niya, kag ginalukan si Jesus Christ. Kag sang paghimo niya sina, naghambal pagid si Jesus Christ sa iya. Siling niya, abyan, itugyan nimo bala ang anak sang tao sa kamot sang kaaway. So naghambal si Kristo, dua ka butang, primero ginsingganan siya ang abyan, kag ikadua, ginsingganan siya nga itugyan mo ang anak sang tao sa kamot sang kaaway. Kag si Kristo wala nagpalak, sang ginhakos siya agud halukan. Pwede man to niya itiklod si Judas para hindi makakos. Kay man nabalaan naman ni Kristo, nga iyang halok, hindi to halok subong nga abyan, kundi halok ato ni Satanas, nabalaan ina ni Kristo. Pero nagpahalok si Kristo kay Judas. Si Kristo sa siningation, iya gin-apply ang iya ginatudlo sa mga tao. Anong ginatudlo ni Kristo? Siling ni Kristo sa mga katawhan, kung mayara nga mga tao nga magdumot kag maghimo sang malain sa inyo, balosin ninyo siya sang maayo. Kung lukato niya ang imong mata, siling ni Kristo, ang ginatudlo sang kaaway iya, lukataman ang iyong mata, mabalos ka. Siling ni Kristo, kung
sang una ginatudlo sa inyo, nga kung bingaw niya ang imong unto, bingawa man ang iyang unto. Pero siling ni Jesus Christ, pero karon ako iya magatudlo sa inyo. Balusin ninyo sing maayo ang nagahimo sang malain sa inyo. Kung tampaon niya siling ni Kristo, ang tuong mga guya, itaya kag ipapamtampa pagid ang imo wala nga guya. Kag nagpadayon si Kristo sa pagtudlo sa mga tao, before sang wala pa siya madakop, siling ni Kristo, kung kuhaon nila ang imo bayo, ihatag man dala ang kunop nimo. Kung ang imo kaaway may mabugat nga karga, kag singgano niya ikaw, pas-ananing akon karga, pauli dito sa amon, bali lang 1 ka kilometro nga pasan. Ang siling ni Kristo, pas-ana, bali 2 ka kilometro. Balusin ninyo sang maayo ang nagahimo sing malaot sa inyo. Kung ang inyong kaaway ginagutom, pakana. Kung ang inyong kaaway ginauhaw, paimna. Karon ini ginhimo ni Kristo, kay iya man gintudlo ini. Si Judas nangin kaaway niya, pero ang siling ni Kristo siya abyan. Himuan na ang imong ginaplano. Kag si Kristo nagpahakos sa iya. Kay man amo ini ang ginatudlo niya, nga balusan sing maayo ang naghimo sing malain sa imo. Si Judas naghimo sang malain ni Kristo, pero si Kristo naghimo sang maayo kag wala siya ginbatuan ni Jesus Christ. So ang balatyago ni Jesus Christ sa siningetion, siya wala yan nangakig nga nagdumot kay Judas, kundi ginpakita niya nga ginhigugma niya man gihapon si Judas, kag handa man siya gihapon sa pagpatawad kay Judas. Isa pagid ka tawo nga makita naton, kag nasapwa naton nga sa siningetion si Kristo yal kalmado kayo, kag ginahimo niya ang labing maayo bisan pa siyang kaaway. Nasulat ini sa Mateo Kapitulo 26, kagara man ni sa John chapter 18, ang mga soldado nga 600, may kaupod nga ngalan niya si Malcos. Dawala naton niya mabatiin ni pirmi nga ngalan, nga ginahambal, pero ara ni sa Bible. Si Malcos, sulugoon ini isang high priest, pinakataas nga pari. Ari man ni siya upod sa kay Judas kag sa mga 600 ka mga soldado. Kag ini si Malcos, amo ang ginatubang ni San Pedro. Si San Pedro dito man sa tungetion, San Pedro isa man sang mga followers ni Jesus Christ. Kag si San Pedro may dala nga espada, linabo niya amo ni si Malcos. Linabo niya si Malcos, ang tuyo niya nga iugoon gid ang ulo, nga daw nagabuka kabalasang butong sang lubi. Bukon niya gid ang ulo ni Malcos. Pero siguro nakahilay jutay si Malcos, kag si Pedro hindi man gid sagad magkapot sang espada, kay panagat lang niya, nabalaan niya. Ang naigo hindi ang ulo ni Malcos kundi ang dalunggan. Nagtabogid ang dalunggan ni Malcos. Pero kontrolado ni Jesus Christ ang panahon. Kay kung wala na kontrol ni Jesus Christ, kag nag-away ang mga 600 ka mga soldado, sadto nga tion patay gid gyapon dayon si San Pedro. Way gid siya mahimo. Pero naghambal si Kristo. Kag ang mga soldado kalmado, kada hambal ni Kristo, wala sila nagasupak kag naghimo. Siling ni Kristo, Pedro, ibalik sa takod ang imo espada.
So wala na nagpalak si San Pedro, wala na siya nagpanglabo liwat. Kaya kung himo paliwat si San Pedro panglabo, sabto nga tion, una pa siya patay kay Jesus Christ. Kay ready to ya mag-away ang mga soldado sa iya. Ginbalik kay San Pedro ang iyang armas. Kaginpodyot ni Jesus Christ, yadtong nahulog nga dalunggan nga ginlabo niya, kag ginbalik liwat, kag wala naman nagtubo na dugo, insakto man ang pagkabalik. So nakita ini sa ni Marcos. So kalmadong tanan. Kay pan hindi kontrolado ni Kristo, sadto nga tion, grabe na gid ang away. Lapuyot gid siguro. Kag kung si Kristo hindi kalmado sadto nga tion, nga nakulbaan siya, o kung naratol siya, siguro pagbudyot sa dalunggan kag ginbalik, basi baliskad. Basi kulob bala ang pagbutang, tilaw ay na iya nga kapiyak mga dalunggan, kulob, kapiyak iya, hayang. Ang tanan kontrolado ni Kristo, ang tanan lunsay maayo na tabo. Si Pedro wala na nagpanglabo. Si Marcos nakita niya nga ginayo ni Kristo yang dalunggan, wala man sila reklamo, kaga masiling nakon amoy ni. Si Kristo sang gindakop siya, ang iyang balatyagon ara sa pag-apin, sa paghigugma, bisan pa sa mga kaaway niya. Kag iyang gindipisahan maayo ang iyang 11 ka mga apostoles. So pagsiling ni Kristo nga, Pedro, ibalik ang imong espada sa sulodlan, ang tuyo sina ni Kristo, nga ginambalan si ni Kristo, agud nga hindi siya mapatay. Kay kung wala niya ginbalik, kag nagbato siya sadto nga tion, patay gid siya dayon. So si Kristo, bisan sa amuna nga sitwasyon, pagdakop sa iya, ang iya balatyagon paano mabuligan ining mga tao. Bisan pa ang kaaway niya, ginabuligan niya. Kung si Kristo wala nagbulig kay Marcos, pwede man to masiling si Kristo nga, birisi mo na, kundi na utod dalunggan mo. Wala siya naghambal sina. Ginbuligan niya pa ang iyang kaaway. Okay? Ginatudlo sang Bible, kagamuni ang ginatudlo ni Kristo sang una, sang wala pa siya madakop. Anong siling niya? Siling ni Kristo, higugmaa ang inyong kaaway, kag pangamuyui ninyo sila. Gintudlo ni Kristo, ginpractice niya ang iyang ginatudlo. Ginahimo niya kung ano ang iyang ginatudlo. Si Marcos kaaway, pero ginhigugma niya, tungod siyang gugma, ginuli niya, insakto gid ang dalunggan. Insakto nga pagkabutang, hindi baliskad, hindi kulob. Insakto tanan ang ginhimo niya, tungod kay ginapractice niya kung ano ang iyang ginatudlo. Paghigugma, kag pagpangamuyo, bisan pa sa kaaway. So, sang natapos na ang mga hitabo, nadakop na si Jesus Christ, ginabistigar na siya sa mga leaders, sa mga Hudiyo, kag nasapwan ni Judas ang sentensya kay Kristo. Dunduma nga siya nagtugyan, nabalaan ni Judas nga ang sentensya kay Kristo kamatayon. Kamatayon sa cross, ilansang sa cross. Pagkabalo ni Judas, naglain ang iyang buot. Way siya nagdumdum nga amuna kabugat ang sentensya. Ginbasol niyang iyang kaugalingon. Ginkuha niyang suhol, ibalik niya to sa mga leaders. Siguro naghauna-una siya nga basi kung ibalik niya, magliwat ang sentensya. Siya hindi makabaton nga amo to kabugat ang paghukom.
ginbasol niya ang iyang kaugalingon. Wala siya sing iban nga mga tao nga basolon ang iya lang kaugalingon. So nagbalik siya to sa mga leaders, kag naghambal siya, siling niya, nagbasol ako, gagintugyan akon sa inyong kamot, ang tao nga wala sing sala. Kabalo ka ano sila sa mga leaders? Nya imo na nang salabton. Wala na kami labot sina. So hindi naging maliwat ang sentensya. Ang ginhimo ni Judas kay daw medyo mabugat mang balatyago niya. Ang pulong nga ginagamit na akon, ginbasol niya gid iyang kagalingon nga ginhimo niya na. Ginhaboy niya tong kwarta sa templo. Kag naglakat sa gwa. Kag nagdiritso sa puno sang kahoy. Kag naghigot sang lubid sa iya nga liog. Nagpanginmatay si Judas. Mga utod, wala gid sing sala nga maglabot sang maayo. Basta sala gani, magakadto gid na sa ginasiling kalaglagan. So bantayan nini naton sa aton kaugalingon. O sisaon naton ang aton kaugalingon kung may mga sala kita nga ginahimo, mas mayo pa nga hinulsulan naton ina nga daan, untatan naton ina nga daan, kay nga sala amo na magatulod sa aton sa kalaglagan sang aton kabuhi. So, tanaw naton liwat jutay ang kabuhi ni Judas. May sala siya, pero ano si Kristo? Kay may gugmaon man siya. Hindi niya kaya nga patawaron si Judas sa iya sala. Masarangan ni Kristo. In fact, ginapaabot na ni Kristo nga maghinulsol siya. Bisan pa sa tong paghalok niya kay Kristo, nagapaabot-abot si Kristo nga magsiling siya, Lord, kilala ko nga may sala ako, patawara ako. Kung naghambal lang si Judas, naghinulsol lang siya, makasarang si Kristo, magpatawad siya. Pero si Kristo, wala gid niya maghinulsol sa iyang sala. Purtigid katigas ang blatyago niya. Pag uli niya to sang kwarta, ang pulong nga gingamit nakon, ginbasol niya ang iya kaugalingon. Nagpangasubo siya. Pero wala siya maghinulsol. Lain niya nagbasol ka lang kay nakasala ka, lain niya nga ginhinulsolan mo ang imo sala. So ano gid iya ang diferensya sinihaw? Ang paghinulsol iya amo nga nagpangasubo ka kay naghimo ka sing sala, ginbiyaan mo ina nga sala, kag nagdangop ka sa Dios, amo na ang wala niya mahimo. Nagpangasubo siya, kag diin siya nagkadto sa puno sang kahoy, kag naghikog. Wala siya nagbalik sa Dios, wala siya nagdangop sa Ginoo. Ang iyang sala, kung imo ni tanahon, ang isa niya kasala, ginrugangan pagid niya sang isa kasala. Ang pagtraidor niya kay Kristo, sala na nga daan. Paghikog niya, sala man to, so duwa ng sala niya. Ang isa niya kasala, ginrugangan pagid sang isa kasala, ang bayad sang iya sala, kamatayon. Wala siya naghinulsol. Kay kung pagguwa niya to, ginpangita niya o kung nagluhod siya, nagpaubos siya, siyang kagalingon, kag nangayo sa patawad sa Diyos, patawaron man siya gyapon sang Ginoo. Pero wala gid siya maghinulsol. Ang iyang ginhimo, gindugangan pagid nga tapat ang iyang sala. Ang isa kasala, gidugangan sang isa kasala, ti nagdamo, wala gid masolbar. Mga utod, diri kita magatako. Pero ato ni hunanaon ang isa ka bagay. Si Kristo nagmatinumanon sa plano sang iamay sa langit. Ano ang plano? Ginpadala diri si Kristo sa duta, nagsulob siya sang lawas sang tao, agud iyang igahalad
ang iyang kabuhi sa pagpakamatay dito sa krus. Ang siling sang Bible, si Kristo nagpaubos siyang kaugalingon. Gintuman niya ang tanan nga plano. Bisan tubtob dito sa kamatayon sa krus. Kay munang paagi sang Dios nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton mga kalag. Ang aton mga sala hindi matinluan kung hindi magpatubod si Jesus Christ siyang hamili nga dugo dito sa krus. Samtang magapamalandong kita sa sining nga mga kamatuoran sa sining panahon, natawag naton nga Semana Santa, nagaselebrar kita sang kamatayon kag pagkabanaw ni Jesus Christ. Aton ni talupangdon nga mga kamatuoran, hinulsulan naton ang aton mga sala. Magpasalamat kita kay Jesus Christ. Singganon naton siya, Ginoo. Salamat kay ikaw nagpanginmatay sang akon mga sala. Kakaron ang akon kabuhi, akon ini ginaintrigar singhugot dira sa imo. Pagi sa pagtuo kag pagpaton sa iya, subo nga imo kag akon personal nga manuluwas. Madamong salamat, kabayngang Dios, magpakamayo gid sa aton.